Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:09. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Setyembre 7 tuig 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Barangay Maaw sa may syudad sang Bago gindeklarar bilang critical zone. 8 sa 14 nga nagka-close contact sa nagpositibo kag napatay nga City Hall employee sa Barangay 9 nagpositibo man sa virus. Sa balita national, absolute pardon ginhatag ni Presidente Duterte sa US Marine nga nagpatay sa Filipino transgender sang 2014. Bayanihan 2 ginapaabot mapermahan ni Presidente Duterte sa madali nga panahon. Kay sa atong balita international, 1.8 million ka mga tawo gin-evacuate matapos nga si Typhoon Haishen ang parayon nga nagalaslas sa Southern Japan. Sa sports balita, 2021 Olympics madayon may ara o kung wala man sang COVID-19 suno kay IOC Vice President Coates. Kag sa atong balita entertainment, Ivan Alawi ginbato ng ulihi nga hangkat ni Lloyd Cadena. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Aksyon!
Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gindeklarara ni Bago City Mayor Nicolas Yulo bilang critical zone ang Barangay Maaw. Ang deklarasyon ang nasa sa Executive Order number 57 nga ginapagwa sang alkalde subong hapon nga nagapaydalom sa enhanced community quarantine o kon ECQ sang barangay bilang pagsunod man sa IATF MEID Memorandum Circular 2 Series of 2020. Ang ECQ ang mag-aumpisa las 12:01 sang kagahon sang Setyembre 8 kag magalawig tubtob las 11:59 sang gabi sang Setyembre 22. Magluwas ko ni ang kakasono kon palawigon. Ang liquor ban ang ipatuman man sa bilog nga barangay sa sulod sang 14 ka adlaw. Magatutok ang contact tracing sa pamilya sa apat ka mga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga umpisa Biyernes, naka-self-isolation ng apat matapos magpositibo sa virus ang isa ka utility worker nga assigned sa Governor's Office kaga posible nga naka-close contact sa ila. Dugang pa ni Diaz, halos naubos na sa swab sa RT-PCR ang mga close contacts sa utility worker. Duwa sa apat yung mga nagpositibo ang assignment sa Governor's Office, isa sa Provincial Office, kag isa sa iban nga departamento. Gindulong na sa quarantine facility ang dugang pang 8 ka mga persona gikan sa Barangay 9 Ciudad sa Bacolod matapos ganag positibo man sa COVID-19. Ginpahayag ni punong barangay Ronnie Serrano nagpositibo sa COVID-19 swab test ang 8 sa 14 ka mga persona nga ginapatihan mayara sang direct contact sa 62 anyos nga babae nga City Hall employee kag napatay tinanikdan nga semana. Sa 8 lima diri ang babae nagaedad 65, 47, 57, 31 kag 37. Samtang mga lalaki naman ang nagaedad sang 40, 15 kag 8. Sa kabilugan may 11 na ang COVID-19 positive cases ang nalista sa mga barangay. Nagapanawagan sa karon si punong barangay Serrano sa mga pumuluyo nga likuan ang magwa sila tag sa kamapuluyan kung hindi man lang importante agud malikaw sa local transmission sang COVID-19. Wala pa sa Bacolod noon nga nagpositibo sa COVID-19 ang gindala sa Yolanda Housing Project sa Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. So kay Councilor Renesito Novero, ang chairman sa Quarantine Center Action Team, Setyembre 6, sang ilagin bisitahan kaupod ang City Engineer's Office nga mga personnel ang among isolation facility nga may masobra 500 ka mga unit. Dugang pa ni Novero, okay ang quarantine facility kag mayara lamang sang idugang nga mga kagamitan. Ginpatag sang konsehal ang ini nga isolation facility ang reserba sang LGU sa tion nga hindi maakomodar ang mga nagpositibo sa syudad. May pilaman ka mga unit sunod sa konsehal nga ginbutangan sa mga positibo na gikan sa probinsya. Sa karon, sunod kay Novero, may dugang nga mga public school nga ginaprepare ang syudad nga himuon bilang quarantine facility nga target matapos subong nga semana. Target sang LGU ang 23 tanan ka mga public school sa syudad nga himuon bilang quarantine center. Sa karon, may existing nga 11 ka mga public schools kay isa ka private school nga isolation facility ang Bacolod. Well, okay man lang mga units, although may mga kakulangan. So basically, mayo man exist nga wala di mga kahoy-kahoy, mainit. Hindi man to sure gid kundi ang dito nga units ang pwede mapagamit sa Bacolod. Pero gina-research. Ang gabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero. Sa dugang pang balita lokal, nagdegatibo sa COVID-19 si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran kay iban pasining nga mga kaupod sa ilang balay. Sa Nebaluan, unang nga nag-positibo sa masakit ang siyam katuig sining nga po nga babae sa diin mayara sila sang exposure. Ginpahayag sang Vice Alcalde padayon sila nga naga-home quarantine tubtob nga matapos ang 14 diyas kag nagapabilin man nga naka-lockdown ng ilang compound sa bahin sang barangay Takuling. Samtang ginpahayag man ni Familiaran nga may pila ka mga HQP holders nang naglabay sa checkpoint sa bungad daw Lunes. Ang ginpapuli bangod wala nagasunod sa ADA event scheme. Ginpahayag sang Vice Alcalde nga magaserbe ini nga warning sa tanan kag kun masulit ang ini nga hitabo iga-confiscate naman sa otoridad ang home quarantine pass.
Ginasuwesyon ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga i-realign ng 800 milyones pesos nga pondo para sa pagtukod sa Bacolod Mascara Coliseum para sa paghimo sa makeshift hospital ug isolation facility. Suno kay Gamboa, sa tion sang emerhensya, pwede maka-realign ang gobyerno sa pondo para sa COVID-related expenses. Ini ang panawagan sa konsihal matapos nga suno sa iya may COVID-19 positive nga napatay bangod sa cardiac arrest sa iya nga balay matapos nga wala sang hospital nga nagbaton. Suno kay Gamboa, hindi epektibo ang mass testing sa pagpanubo sang COVID-19 cases kung wala sa nagakaigo nga mga isolation facility para sa mga nagpositibo. Suro pa sa konsehal, ang pondo para sa Coliseum kay iban pa nga mga infrastructure projects nga hindi karon kinahanglanon ang pwede nga ma-realign para sa nasambit nga mga proyekto. Laki pa sa ginsuwesyon sang konsehal ang pagbakal sang COVID-19 related medicines nga ginarekomendar sang DOH kag World Health Organization para sa mga may mild kag moderate patients kag ang emergency hiring sa mga trained health workers kag doctors nga magapangalagad sa makeshift facilities. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time, hugali ang Panginoon. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag Lasais 24 mga kaksyon ng aton oras sa buong gabi bahol na nag-program. And good evening lang sa mga kaksyon naton nga nag-monitor live via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Greetings time kita sa buong Aksyon Ana sa aton sining mga avid listeners sa aton nga digital world sa social media page. Good evening lang kay Ma'am Jocelyn Arisevita Olak. Good evening Aksyon Radio. Amuman si Ruel Bacamonius. Good evening Action Ann and Action Dale plus heart, black heart nga emoji. Present man si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Good evening Action Dale and Action Ann watching live from Hong Kong. Wash hands regularly with new Lifebuoy. Sige. Ginatami taman sang mayong gabi si Mary Jane Mendoza. Good evening dira si mo kag si Ma'am Heaven. Araman si Sir Bambi Padernal. Good evening Action Dale kag Miss Anna. Hello man kag hi kay Rose Guevara. Good evening Action Dale and Ma'am Ann. Happy Monday. Both keep safe always. Ikaw man Miss Rose Guevara. Sa kay Miss Heaven, sa kay attorney ni Action Dale na attorney Vicente Pechere. Check ko. Basta. Sa kay Action Eric. Mayong gabi. Yes, attorney. Good evening lang dira si mo. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good evening man. Sa kay Nelson You and me. Yeah, joke lang na yan. Nagalantaw sa Action Dale sa Nagoya, Japan. Uy, halong lang dira always, sir, ha? Kay do kakusog subong sang typhoon Haishen dira sa Japan, Southern. Sakay, Dennis Richard Tiboroma. Good evening. Good eve po, Pang Dale. Kag mamihan. Greet ya lang ko no si Ray John Villalon kag sa Energy Fans Club nga naga-monitor. Sakay Rosalinda Arellano Espadero, good evening man. Nga naga-monitor sila always sa Banwa sang Morsha. Sakay Ma'am Jean Oy Cesar, good evening, naga-monitor sa Singapore. Sakay Ma'am Melly Mells, good evening man. Sakay Andrew Batigas, good evening, monitor gan sila always Batigas family diri sa barangay Pahanukoy. Mga kabarangay ni Action Eric. Sakay Carmelo Garingo, good evening man. Naman ko sa Action Dale. Mabasahan mo lang kay Carmelo Garingo. As lang ko kung add ang last digit sa imong HQP, anong adlaw ka makagwa? Subong sir, pwede ka makagwa kung add ang last number sang control number sa imong sining HQP. It's Monday,
Wednesday kag Friday, mga odd numbers pwede ka makagwa 13579. Even number naman buwas nga adlaw 2468, no? It's Tuesday, Thursday kag Saturday, and suspended ang HQP naton during Sundays mga ka-aksyon. So bear in mind para at least hindi kita mag-usik sang tiyempo kay basibla even number action like number kay ni Vice President Familyaran. Even number ang nag-end nagilan sa nga HQP pero nagbiyahe sila. Rason ngagin pabalik gid sila, no. So amo na i-avoid naton ang ini nga mga senaryo para hindi pagid mag-cause ang dugang nga traffic diri sa may syudad. Yes, so muna siya na Dale para panigurado gida kag para hindi ka magbalik-balik kay kanugon mas ang imo nga pagbiyahe tapos ang ending sala gali ang imo nga paghangop. Sa kay Fidel Togle Ortega, naga-approve lang siya Aksyon Dale. Thank you kag mayong gabi mayo nga pag-monitor. Sige. Padayon lang i-comment down ang inyo sining mga greetings sa kung may mga pamangkot, no, kutob sa masarangan naton aksyonan nga masabata sabton naton kay dagadagay magabalik kita para sa second batch sa aton sining nga mga greetings. So standby mga ka-aksyon. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginhatagan ni Presidente Rodrigo Duterte sang absolute pardon si US Marine nga ginpamatbatan si kaso may kangtanan sa pagpatay sa Filipino transgender woman sa atong 2014. Ginanunsyo sa Twitter ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. ang nasambit nga desisyon sang presidente ang para kay Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Si Pemberton ang pamatbatan na sadtong Desyembre tuig 2015 sang anom tubtob na pulo ka tuig nga pagkapreso sa kaso nga homicide sa pagpatay kay Jennifer Laude ang gendeklarara nga eligible nga makagwa sa presuhan na sang korte sa Olongapo. Inkumpirmar ni PNP Chief General Camilo Cascolan nga gipasaka na sang Internal Affairs Service ang kaso administratibo batok sa siyam ka mga pulis nga involvado sa shooting incident sa Hulusuro sa tungbulan sang Hunyo. Sunog kay Cascolan, pagi sa IAS ang kaso administratibo ang formal nga pasaka batok sa siyam ka mga personal nga respondents man sa kaso nga murder kag planting of evidence nga pasaka sang NBI may koneksyon sa kamatayon sang apat ka mga personal sang Philippine Army. Dugang pa ni Cascolan ang administrative cases ginpasaka man batok sa tatlo ka mga superiors sang siyam ka mga pulis bangod sa gross neglect of duty. Samtang ginapaabot nga permahan sa madali nga panahon ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bayanihan Act 2 nga nagahatag sang 165 billion pesos nga COVID-19 relief package. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa televised briefing subong adlaw. Nagakonsulta sa karon ang palasyo sa mga ahensya angot sa kaundan sang ginaduso nga Bayanihan 2 nga gin-endorso sang presidente sa Kongreso nagligad nga Hulyo. Suno kay Roque, target ka mapermahan ang proposed bill subong nga simana o kon sa masunod nga simana. Nagpandam si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere angon sa epekto nga mahimong idulot sa paghaklo sa nga ginpudpud nga dolomite rocks ang material nga gingamit bilang white sand sa coastline sa Manila Bay. Suno kay Vergere, ang dolomite rock mahimong magaresulta sa respiratory problems kay iban pa nga health issues. Nagwa ang pandam ni Vergere kasunod sa indikang sa DNR nga pagbutang sa white sand usar ang ginpudpud nga dolomite rocks halin sa probinsya sang Cebu bilang kabahin sa 389 million beach nourishment project. Sa piyak sa pandam, nagapati si Vergere nga nagdabay sa proseso ang proyekto sa DENR. Una, ginapahayag ni Environment Undersecretary Benny Antipoda nga tuyo sa himbutang nga white sand agud nga ma-discourage ang tao sa paglapta kag pangaboy sa basura sa baybay. Ginklaro man ni Antipoda nga ang dolomite hindi peligro sa palibot, ilabi pa
Kaya ini ang makitaan man sa Sea Coral. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aton mga ka-aksyon, ang pinaka-importante nga halungan yun nato ng ang aton Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. And we are back mga ka-aksyon sa second batch sa ating sining greetings via Facebook Live. Kutob sa mga nag-monitor action na, no? May mga additional kita din mga comments sa ating sining mga netizens and followers. Good evening lang, aksyonan sa mga ka-aksyon naton nga bagogid lamang, no? Nga nag-tune in via Facebook Live aksyonan. Ara si Sir Olive Padrano Gargaritano. Good evening, Action Dale. Keep safe and God bless. Thank you. Nagapasalamat man si Sir Carmelo Garingo Actionaan. Kinasabat nato ng sininga earlier nga pamangkot. You're welcome, Sir Carmelo. And ara man si Winona Tuting. Good evening po, Dale and Anna. Paliag ng kotami o dang utod ko nga si Dali Diaz Tuting. Dira sa may barangay Gahita Banwasang Sarabia. Ibi Magalon Actionaan. Okay, kag mayong gabi ilang da. Sige, salamat gid kay Mama Winona. Action Dale, kay Ma'am Halit kay Ma'am Rose Guevara, nanamian ito wala sila nga duha mula ginigiti Action Dale. Ay, ari ako nula na on. Action, suliton ka Action Dale. Sige. Ang bali Ma'am Rose Guevara, nanamian gid sa kuno sa aton nga duwa, labi na gid sa imo Action Dale. Kay man smiling face gid sa kuno. Sana all smiling face. Oo, saka da magbasa. Thank you, Gid. Thank you so much man sa imo, Ma'am Rose Guevara. Sa kay Mama Lani Metokwa, good evening sa inyo Action Dale and Action Ann from Lani Baricar sa Banwasang Isabela. Sa kay Rockney Malinaw, good evening man. Sa kay nabasa mo na ni Action Dale sa kay Milo. Si Sir Milo Huyatid Amit. Good evening, Action Dale and Action Ann. Watching live kami dito sa may Gold Crest Subdivision sa may Barangay Bata. Sige. Yeah, thank you, Gid. Continue lang sa pagpadala sa inyo man yung mga mensahe or greetings sa suwong iyang gabi. Sakay ng Bea Singguay dila sa Valladolid. Advance happy birthday. Kag buwas tamo yung unta pagkaliwat. Happy birthday kay future attorney Singguay. Sana all. Sige, magandang gabi. And sa mga ka-action namon, kung may mga litrato kamo dira or video or scoop actionan nga nasugata samtang kamo nagapapuli or na-encounter nyo dira, mga tupad balay or sinsiningang kabarangay, pwede nyo gid nga i-message no sa aton sining official Facebook page para ma-follow up naton ang ining mga balita kag ma-inform ang aton sining mga publiko. Oy, sa mga ka-action namon nga winning man mag-join sang Energy Funds Club. I-search nyo lang Energy Funds Club sa aton sining Facebook page. Kaya dira ang nagadamo action ang mga miyembro sa aton sining kanami ginabda sa pag-welcome sa ilang president si Dennis. Nami gina siya mag-welcome. Ka very daw ma-feel mo gid ba lang wow, welcome ako sa Energy Fans Club. Sa kay Almira Lima Malazarte Action Dale naga-monitor sa bunga gabi. Sa kay Winita Blanza Abanyo, good evening kuno sa aton nga duha. Good evening man dira sa imo. Sa kay Bebing Merlidinas Rivera, good evening man. So sa liwata Energy Fans Club para sa mga fanatics kag naga-monitor para sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Para happy lang action yes. Kag updated kita sa mga nagakatabo, especially man diri sa aton bilang mga news reporters. Sa kay Ma'am Jama Makilan nga naga-monitor gid kuno always Action Dale kag kay Lenny Dodge Maneha. Good evening live here sa Bayfront Hotel sa Cebu. Waiting pa sila kuno Action Dale kay travel ban ang Bacolod para sa
returning OFWs. So halong lang dira ma'am keep safe always kagti ang mga protection preparar na lang nga daan. Aksyonan, last batch na sa ato sininga greetings. Maraming nga salamat sa mga aksyon natin via Facebook Live. Standby! Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod sa lupa. Sa aksyon! Kaag sa Balita International, padayon nga nagalaslas ang Typhoon Haishen sa southern mainland sang Japan nga dala magkusog nga hangin kag madamoy nga pagtupas sang ulan nga nagresulta man sa pagkadula sang kuryente sa linibo ka mga pamalay kag mayara sang 1.8 ka mga kamilyon ka tawo ang ginpangabay nga mag-evacuate na. Sa report sang Meteorological Agency sang Japan, si Haishen ang malapit na nga nag-apekto sa main southern island sang Kyushu. Nanawagan naman si Prime Minister Shinzo Abe sa publiko nga maghimo na sang precautionary measures para malikaw sa disgrasya sa mahimo idulot sang bagyo. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, ginpahayag ni International Olympic Committee o na IOC Vice President John Coates nga madayon ang Olympics sa Japan sa July 23, 2021. Mayara o kung wala man sa COVID-19. Positibo si Coates nga magasugod ang Tokyo Games sa ilagin tala ng petsa. Ang 2020 Olympics ang una ginpostpone bago sa COVID-19 pandemic kaginagin pa iso sa July 2021. Sunod sa mga Japanese officials, hindi na ma-delay ang Olympics sa Lapaw sa 2021. Sunod kay Coates, antes ang COVID-19, ginpahayag ni IOC President Thomas Bach nga preparado ng hampang, natapos na ang venue kag planchado naman ang mga transport arrangements. Ginalantaw ni Coates nga isa ka hangkat ang pagpaiso sa Olympics bangod kinahanglan nga liwat nga i-secure ang tanan nga venues kang isang 43 ka mga hotel nga liwat nga inegosyar. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment ay ginpagwa na ni Ivana Alawi kagabi nga pinakabago nga vlog nga halad sa nagtaliwan nga vlogger nga si Lord Coffee Cadena. Saya entry nga bus wash para kay Lord Cadena, ginhimo ni Ivana ang ulihi sini nga hangkat sa iya nga magtinlo sang bus. Sa intro sang vlog, ginpahayag ni Ivana nga wala niya ginapaabot ang malita angod sa hinalik man niya kamatayon ni Cadena, rason nga ginlantaw sini ang video ni isang vlogger sa diin na mentionar ang paghangkat sa iya nga magpalumba sa pagpaninlo sang bus. Pangabay lamang ni Ivana nga hindi pag-isip ang ads kung nalantawon ang video bangod ang makuha niya sa video magakadto naman sa pamilya ni Cadena. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 40 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 7, 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.